Patay ang 24 anyos nga babae matapos ma-sideswipe sang dipasero nga van sa barangay Kabangila, Altavas, Aklan. Base sa investigasyon, nagkamaniho sang iyang motorsiklo si Ronaldin Rose sang na-sideswipe sang nag-overtake nga van. Patal nga pila sa ulo ang naangkon sang biktima nga gindeklara dead on arrival. Yara na sa kustodiya sang Altavas Police ang driver sang van nga si Roger Gomez. Dakop ang anay barangay Kagawad sang barangay Intampilan, Panitan, Capiz. Sa ginpatigaw nga drug bypass operation sang PDEA, Capiz kag Kapulisan. Nakuha kay Cesar DC ang ginabanta kapin 5 ka gramos ang suspected shabu kag drug paraphernalia. Preso na sa Panitan Municipal Police Station si DC kag magapangatubang sang kaso nga paglapas ang Republic Act 9165. Patay na sa makalabot sa Sara District Hospital ang 45 anyos nga si Renante Tuting sa barangay Improgo, Sara, Iloilo. Matapos gintiro sang riding in tandem suspect sa barangay Alibayog, Sara. Sakay sa motorsiklo ang biktima upod ang iya asawa sang gintiro sang duha ka suspect nga sakay sa motorsiklo kag nakabonet. Pila sa nagkalain-lain nga lawas tugas sang pagpangluthang ang naagom sang biktima. Padayon pang investigasyon sang Sara Police sa krimen. 1,187 ka open pipe mufflers sang motorsiklo ang ginpangguba sa Sagay City, Negros Occidental. Ang mga ini ang na-recover sa mga nanarisaring operasyon sang kapulisan humalin 2017 tubtob subong nga tuig. Santo sa City Ordinance No. 2015-002 o kon an ordinance regulating the operation of motor vehicles with modified mufflers within the City of Sagay, may pinalidad nga 500 tubtob 5,000 pesos ang ibayad sang madakpan, magluwas pa sa pagkumpiska sang ila mga motorsiklo.